Ginklaro sa National Food Authority o NFA Iloilo Branch nga wala sila nag-untat sa pagpamakal sang humay halin sa lokal nga mga mangunguma. Suno kay Dr. Glenda Paz, ang branch manager sang NFA Iloilo, normal ang pagnubo sang presyo sang humay subong harvest season bangud sa sobra nga supply diri sa isla sang Panay. Padayon ang pagpamakal sang ahensya apang limitado ang kapasidad bangud puno na ang mga warehouse kag kulang sa dryer equipment. Drying equipment. Ginpatag man ni Dr. Paz nga ang presyo nga 10 pesos to 12 pesos kada kilo, hindi presyo sang NFA kundi sa mga private traders. Ang presyo sang NFA amo ang 23 pesos kada kilo para sa clean and dry kag 17 pesos para sa fresh harvest. Ginpasiguro man sang NFA nga nagapadayon ang Masagana Agri-Food Infrastructure Modernization Program nga may 3 ka proyekto sa Iloilo, Saharo, Dumangas kag Duanyas kag target matapos sa unang quarter sang tuig 2020 sa Really, no, sa present time, wala gid kami kaagi nag-stop pamakal sang humay sa local farmers naton because ang Almond Banner program at live procurement program is a whole year-round activity. So, ang pagbakal sang humay sang local farmers sa 8 pesos ranging up to 12 pesos, hindi na siya definitely impact kaya sang kung kakulangan sa serbisyo sa parts ng government. But this is a law of supply and demand considering nga main harvest season subong. Sa kadamuon sang supply sa aton nga island or sa Panay Islands, ini definitely ang price manubo ni siya. Last pa sang aton nga importation. Si Dr. Glenda Paz, branch manager ng NFA Iloilo.